The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagig-upod kamo sa akon, kay sa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kayginan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sini nga adlaw makita sa mga kasulatan ni Pablo sa mga taga-Roma, Kapitulo 8. Kag akon pagabasahon ang versikulo 28. Ang pulong san Dios nagpahayag sa aton sa Roma, Kapitulo 8, versikulo 28, na ibaluan naton nga sa tagsa kabutang ang Dios nagapanghikot nga sa ikaayo upod sa mga naghihigugma sa iya. Ang mga ginatawag suno sa iya tinutuyo. Anywhere fear I cannot know, anywhere with Jesus I can safely go. Katahom sang kamatuoran nga ginapahayag sang sini nga kalantahon. Sa pagkamatuod, sa bisan ano nga kahimtangan kita, sa bisan ano nga oras, sa bisan ano nga sitwasyon, o kon sa bisan ano nga adlaw, kaupod naton ang aton nga Dios. Kag tungod sini, wala kita sang kabalakan, wala kita sang kahangawaan, wala kita sang kahadlukan. Kay ang ginatawag naton diri nga presensya sang Dios, amo ini ang naghatag sa aton sing kalinong, sang katawhay, kag kasiguruhan sa pagpangabuhi. Amo ini nga abyan kag utod, kabay pa nga nakita agid naton kung ano ang bili sang aton Ginoong Jesucristo sa aton tagsa-tagsa kamakabuhi. Hindi lamang ikaw kag ako gin panag-iyahan niya, kundi kita man ginapanag-iyahan naton ang aton Ginoong Jesucristo. Yara siya sa imo kag sa akon, kag subong man kita yara sa iya. Kag tungod sini, ang aton nga kahimtangan may kaligunan nga wala sa anuman nga butang, wala sa anuman nga sirkumstansya, wala sa ang anuman nga persona nga makapamulag sa aton gikan sa gugma sang Dios, kag subong man sa kaluwasan nga ginhatag niya sa imo kag sa akon. Ang aton kaluwasan hindi inibunga sang aton nga pagpanikasog, sang aton nga handom nga maluwas, kundi iya ini sang Dios nga pagpanghikot sa aton kabuhi. Patay kita sa sala, apang ginbuhi kita ni Kristo Jesus paagi sa kaluwasan nga ginbugay niya sa imo kag sa akon. Kag tungod sini, bisan diin kita, ang Ginoo kaupod naton, kag may ara kita nga dako nga kahilwayan kag subong man sang kasiguruhan nga ang aton nga kabuhi yara sa iya nga mga kamot. Anywhere with Jesus I can safely go. Now magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo kag ang aton naman nga pagtunan kag pamalandungan nga kabuhi. Amo ang kabuhi ni Joseph. Kag kung may isa pa ka Bible character nga aton gid nga ginakabig nga isa kadako nga ihimplo, amo ang kabuhi ni Joseph. Makita naton sa pulong sang Dios nga madamo sang Joseph dira, no? Apang ang aton diri focus subong ang Joseph nga yara sa Old Testament nga isa sa mga anak ni Jacob. Kag nga ini si Joseph, no?
anak ini siya sang pinalangga nga asawa ni Jacob, kag may mag-utod ini sila nga duwa, no? Si Benjamin, kag suno sa makita naton man sa pulong sa Ginoo, amo ini sila ang nauli nga batch sang kabataan ni Jacob. Kay kun aton dira nga usisaon sing maayong pulong sa Ginoo, may mga apat ka mga ginatawag naton dira asawa, no? Si Jacob, kag may ara siya nga mga 12 ka mga lalaki nga mga kabataan, kag ang ika-11 kag ika-12 diri amo ini si Joseph kag si Benjamin nga iya nga manghod. Kag aton diri nga pagatun-an ang kabuhi ni Joseph. Suno sa makita naton sa pulong sang aton ni Ginoo, ginakabig si Joseph nga pinalangga. Ginahigugma siya sang iya nga amay labaw pa sa tanan niya nga mga kabataan. Kay ginakabig siya nga amo ang anak sang iya nga katigulangon. Wala sa payan niya si Benjamin gid, no? Apang amo ina ang makita naton. Kag tungod sini ginatagan niya sang panapton si Joseph. Kag suno sa ginambal diri sang pulong sa Ginosaton, ang ini nga panapton pinasay ini kay may madamo ini sing duag coat of many colors. Suno sa nagatuon sa pulong sa Ginoo, ang inigali nga ginhimo ni Jacob sakay Joseph paagi sa paghatag sang sini nga coat of many colors. Nagapahayag ini sang iya pagkapinasahi. Hindi lamang nga siya pinalangga ni Jacob, kunindi nga nagalaragway man ini na pila kadlaw mangin prominente ini siya sa mga kauturan niya. So diri makita naton nga ayhan na obserbaran ni Jacob nga may pagkapinasahi gidman ang ini nga anak niya. Kag tungod sang ginihimo ni Jacob, may ara nga dumot. Nagtanom sang dumot ang iya diri nga mga utod sa iya. Ayan ang mga utod niya sa iban nga mga babayi, no? So amo ini ang natabo diri. Kag may isa pagid kation nga iya nga gintipon ang iya nga mga utod tungod nga nagdamgo siya. Kag sa sini nga damgo, suno diri sa Genesis Kapitulo 37, yara sila nagapangani. Kag nagabugkos siya sang iyaya nga linaylay. Ayan, siguro binugkos ini sang trigo. Kag ang iyaya nga binugkos, nagtadlong, nagtindog. Kag ang mga binugkos ang iya kuno nga mga utod, nagduko, nagsaludo. So ano ang butsilingon sini kay nagyaob ang iya sa mga utod niya. Suno sa iya man mismo nga mga utod, naghambal sa iya. Nya maghari ka bala sa amon sa pagkamatuod? O kung magagahom ka bala sa amon sa pagkamatuod? So tungod sini, nagdugang pagid ang pagdumot kag kaakig sang utod niya sa iya. Kag hindi lamang amo sina, nagabot pagid ang tion nga nagdamgo siya liwat. Kag sa sini nga damgo niya iya nga ginpahayag nga ang mga bituon nga napulog isa, kag subong man ang adlaw kag ang bulan nagyaob sa iya. Kag sang paghambal niya sini, bisan pa ang iya nga amay naghatag sang sini nga panugdaon. Joseph, ano bala? Ang butsilingon sini, kami nga imo nga amay kag imo nga iloy,
magayaob bala upod sa imo nga mautod sa imo? Kag tungod sini ang iya nga mautod nahisa sa iya. Apang isa man kabutang diri nga masapuan naton, si Jacob nagpamalandong sang sini nga gin pamulong. So nung ba't silingon sini? Ayan yara sa kay Jacob, nga may ara gid nga butang, nga ihan ginaaman ang Diyos sa sini nga pabatanon niya nga bata. Apang nibaluan naton, nga kon aton diri nga usisaon sa pulong sa Ginoo, natuman gid man ang ini nga damgo, nga ginpahayag sang Diyos sa kay Joseph. Kag kon aton dira nga lantahon, pag-edad ni Joseph sang mga 30 katuig, natuman ang ini nga damgo. Mga 13 pa katuig ang nagligad, kag natuman ang ini nga damgo. Kag sa sulod sang 13 katuig, dira naton makita kung paano sang Ginoo gintuman ang iya tinutuyo para sa kay Joseph. Kag una gid, kung lang taon naton, kag usisaon naton sing maayo ang pulong sa Ginoo, gingamit sang Ginoo ang isa ka bubon nga wala sang tubig. Kung madumduman nyo pa na, no? Nga diin bisita si Joseph sa iyang mga kauturan nga nagapahalab sang ilang mga karniro. Kag sang nakita sang sini nga mga utod niya para sa ila kay gawina nila ini nga makabalos sa kay Joseph. Kag anong ilang ginhimo? Ilang ginhaboy si Joseph didto sa bubon nga wala sing tubig. Kay nagaplano pa sila kung ano ang himuon nila agod nga madula nila si Joseph sa ilang panimalay. Kag nakation nga may nag-agi nga mga Ismailinhon, kag ginbaligya nila si Joseph. Ginkuha nila si Joseph dito sa sina nga bubon, kag ginbaligya nila si Joseph sa sini nga mga katawan. Kag ang ini nga mga katawan nagbaligya naman sa kay Joseph dito sa Ehipto sa balay ni Potifar. Amo ina ang makita naton sa pulong sa Ginoo. So, halin sa bubon from pit, God led him to Potiphar's house. Sa balay digto siya ni Potifar. Kag kun aton nga naton sa pulong sa Ginoo, ayan, ara siya nagaedad sa 17, 18. Kag nagatrabaho siya sing maayo. Kag anong natabo diri? Kung aton nga lanton sa pulo sa Ginoo, halin siya sa ilang nga balay, ginaboy siya sa bubon nga wala sing tubig, nanaog ang pangabuhi ni Joseph. Kag pag-abot digto sa balay ni Potifar, Potiphar's house, ano siya? Isa na sa kaulipon. Kag masubo pagidri, kay nahulog ang buot sang asawa ni Potifar sa iya. Kag tungod sini, hindi mag-upod si Joseph. Kag tungod sini, nangita ang asawa ni Potifar sing pamaagi nga iya nga maakusar sang hindi insakto si Joseph. Kag sang nahibaluan ini ni Potifar, iya nga ginbilanggo si Joseph. Apang naibaluan naton niya sa pagkamatuod kung tani, kamatayon gid ini ang silot sa kay Joseph. Kung matutuod gid man nga nagtuo si Potifar, apang naibaluan naton nga ayhan wala iya nagtuo gid si Potifar sang akusasyon sang iya nga asawa batok sa kay Joseph. Kag tungod sini imbis nga iya nga pagapatsyon, ining iya nga ulipon, iya ini nga ginbilanggo digto sa isa ka bilangguan. Kagang ini nga bilangguan ay baluan naton nga hindi ini ordinaryo nga bilangguan ang gindalan sa kay Joseph, kundi amo ini ang bilangguan nga sa diin
ang mga binilanggo, ang yara sa sulod sini, mga ulipon mismo ni Faraon. Ti pinasahay ini nga bilangguan. Kag nga kun aton diri nga lantawon sa pulong sa Ginoo, nagpanaog pagid ang kabuhi ni Joseph. Halin sa bubon, pagadto sa balay ni Potifar, pagadto sa prisuhan. Kag diri sa prisuhan, kun aton nga usisao naman ang pulong sa Ginoo, makita naton nga amo ini ang isa ka okasyon nga gingamit man sa Ginoo. Nagdamgo ang duwa ka mga binilanggo ni Faraon, ang manugtagay kag subong man ang manog tinapay sang hari sang Ehipto. Kag iya ini na interpretar ni Joseph. Kag kun aton niya nga lantawon dira sa pulo sa Ginoo, napatay ang manog tinapay, apang ang manugtagay ni Faraon nabuhi. Apang masubo diri kay nalipatan niya si Joseph. Kay sa sulod sang 2 ka tuig, nagpadayon nga nabilanggo si Joseph. Apang makita naton man sa pulong sa Ginoo nga nangita ang Dios sing pamaagi nga sa ika-30 nga tuig panuigon ni Joseph, ginbatak sa sang Dios, gindala sa palasyo, kag nangin prime minister siya sang Egypt, paagi sa iya pag-interpretar sang damgo ni Faraon. Amo ini ang kabuhi diri ni Joseph. Kag nga kun aton pagid nga usasaon sa pulong sa Ginoo, masapuan naton nga tungod sang dako nga tigulutom, may 7 ka tuig nga bugana ang Ehipto. Kagayan ang palibot man nga mga nasyon dira. Apang pagkatapos ang 7 ka tuig nga bugana, nag-abot man ang 7 man ka tuig nga tigulutom. Kag amo ini ang tion nga ang mga kauturan ni Joseph wala na sang pagkaon, kag napilitan sila nga magpanglakaton dulhog sa Ehipto, kay ila nabalitaan nga madamo sang pagkaon ang nasyon sang Ehipto. Kag diri gingamit ini sang Ginoo ang ini nga tigulutom nga magsumalangay naman, magatubangay liwat si Joseph kag ang iya nga mga kauturan. Kag ginpahayag ni Joseph ang iya dira nga kaugalingon sa mga kauturan niya. Ang ila ginabatsyag, may kasubo kag may kahadlok man, pero katahom ang makita naton sa kabuhi ni Joseph. Diri sa Genesis chapter 45 verse 7 to 8, diri i-focus naton ang aton nga pangunahuna sa sini nga dinalan sa kasulatan. Kag kun aton nga lang taon, nagasugod ini sa versikulo 4. Nagambal din pulong sa Ginoo sa aton, gani nagsiling si Jose sa iyang mga utod, palapit kamo sa akon, ginaampo ko sa inyo. Kag sila nagpalapit, kag nagsiling siya, ako si Jose nga inyo utod nga ginbaligya ninyo sa Ehipto. Wala gid malipatan ni Joseph ang ginhimo sang iya nga utod sa iya. Kag amo ini ang ginabal niya. Kag karon dili kamo magkalisod o kon magkaakig sa inyo kaugalingon. Bangod nga ginbaligya ninyo ako diri. Kay ang Dios nagpadala sa akon sing una sa inyo sa pagtipig sing kabuhi. Kay sining 2 ka tuig ang tigulutom yari sa duta, kag 5 pa ka tuig nga wala sing pag-arado o kun ani. Kag amo ni ginabal ni Joseph, kag ang Dios nagpadala sa akon sing una sa inyo sa pagtipig sa inyo sing mabilin sa duta, sa pagbuhi nga sa inyo sang madamo nga naluwas. Gani
indi kamo ang nagpadala sa akon diri, kun indi ang Dios. Kag ginhimo niya ako nga amay kay Faraon, kag Ginoo sa bug-os niya nga panimalay, kag manugahom sa bug-os nga duta sang Ehipto. Ano diri ang kamatuoran nga makita naton sa pulong sang Dios? Tam-an kalisod, kabudlay, kag kasubo sang kahimtangan ni Joseph. Sa sulod sang 13 katuig, halin sa iya pang idaron nga 17. Tubtob nga nag-30 anyos siya. Iya ini nga ginadala ang ini nga mabugat nga mga butang sa iya nga tigipusoon. Apang wala niya ini, ginhuptan kag amo ini ang naghari sang iya kabuhi. Kung hindi, gindala niya ini, kagingamit niya ini, nga amo ining makahatag sing kahilwayan sa iya. Imbis nga amo ini ang maggapos kag magbilanggo sa iya, ang ginabatsyag niya, nga pagdumot kag subong man kapait sa iya nga mga kauturan. Kung hindi, ang ini nga butang, iya ini nga ginhuptan, agod nga paagi sini, may baluan niya kag makita niya kung ano ang Ginoo sa iya nga kabuhi. Isa ka butang nga makita naton diri sa kay Joseph. Ayan samtang yara siya sa bubon. Ano ang ginabatsyag niya? Kulba kag subong man. Kapait, pag-abot niya digto sa balay ni Potifar, maayo na. Kag sunod sa makita natong giri sa pulisero, ginpatinad siya tungod ang Ginoo kaupod niya. Apang gulpyada lang nagbulusok liwat sang ginhalitan siya sang asawa ni Potifar. Kagyara siya sa sulod sang prisuhan. Kagayan ano ang iya ginabatsyag? Amo man sa gyapon apang katahom diri kay ang Dios kaupod niya. Kag sunod sa makita naton diri sa pulong sa Ginoo, ang gwardiya mismo, ang ginatawag naton diri officer in charge, nakakita kung paano ang Ginoo nagapatinad sa iya. Kag tungod sininamutan niya si Joseph. Kag ginatagan niya sang isa man dira ka posisyon sa sulod sang bilangguan nga amo ang manugtatap sa iban pagidra nga mga binalanggo. Kagatahom diri kay pag-abot naton sa Genesis Kapitulo 41, makita naton naging batak dira sa sang Dios. He became the Prime Minister of Egypt. Tanan-tanan niya tuhod, magaluhod sa iya, luwas sa tuhod ni Faraon. Kagatahom sa sini nga kamaturan niya makita naton. Kay isa diri kaleksyon niya makita naton sa aton kabuhi. Kag ini introduction pa lang sa aton ni pagtuon subong. Life is too short to harbor bitterness and ill feelings towards others. Ang aton gili kabuhi tam-an lang gid kalipot nga patuyan ta pa sang kasakit sang buot, sang kapait. Ang aton isig kapariyo. Wala na kita gali sing panahon sina. Kung hindi nga aton hilubayon ang aton kagalingon. Kung may mga malain man kita ang eksperyensya nga ang masubupod ko isa, ang gintunaan sini ang aton man nga malapit kag suod sa aton. Apang hindi naton ina pagtugutan nga amo ina ang magpriso kag magbilanggo sa aton. Kundi nga gamito naton ini nga ginatawag naton nga leksyon kag katungdanan nga aton nga ipadayag sa gyapon ang aton nga kaayo sa aton isig kapariyo. Kaya nga man, siguro wala kita ka-eksperyensya sa eksperyensya ni Joseph. Tam-an lang kagamay ang aton nga eksperyensyan nga kumparar sa mga malain nga eksperyensya ni Joseph. Kag kung masarangan ni Joseph pagi sa bugay sang Ginoo nga makapatawad kag mainayuhon gyapon sa iya nga utod,
kabay pa nga ikaw kag ako mangin mainayuhon man kita sa aton nga isig kaparyo nga tawo. Kaya amo ining leksyon nga makita naton aton pagit ini nga pagapamanadungan sa madason nga pagtuon naton sa pulong sang aton nga Ginoo. Sa madason naman ni broadcast ininyong abyan alagad sa kanginan Pastor Neil Vilches ang Ginoo magapakamayo sa inyo.